Ginapan ng mga manugbakal nga magadangat sa 70 pesos kada kilo ang presyo sang kalamay suno sa Department of Agriculture. Lakip na diri ang Sugar Regulatory Administration Offices sa syudad sang Bacolod kag Quezon, mahimo nga ibaligya sang Kadiwa Rolling Stores kag Kadiwa on Wheels ang kilo sang kalamay sa 70 pesos. Apang ginklaro sang DA nga diretso ang pagbaligya sini sa mga consumers kag hindi sa mga resellers. Payag sang DA ginahulat pa nga malabot sa mga sugar mills ang puno nga produksyon, gani may mga temporaryo lamang ang pagbaligya sang kalamay sa mga nasambit nga pungsod. Sa karon naglabot na kapin 134 pesos ang kilo sa mga supermarkets, kag kapin 110 pesos naman sa mga tindahan. Apang suno sa mga industry sources, ginaispektaran sa 85 pesos kada kilo ang suggested retail price sa pag-abot sa imported nga kalamay sa idalom sa Sugar Order Number 2. Para sa foreign exchange rate suno sa Bankers Association of the Philippines, ang US dollar may baylo nga 58 pesos and 75 centavos. Samtang suno sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may baylo nga 41 pesos and 52 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 51 centavos. Ang euro may baylo nga 58 pesos and 6 centavos. Ang Saudi Arabia Riyal may baylo nga 15 pesos and 69 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations 65 pesos and 95 centavos tubtob 66 pesos and 49 centavos ang presyo sang unleaded. Pesos and 85 centavos tubtob 66 pesos 5 pesos ang presyo sang premium. Kag 70 and 70 centavos tubtob 78 pesos and 95 centavos naman ang presyo sang diesel. Para sa balita sa negosyo, ini si Bombo Macy of Famen para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radyo. Bombo!